Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, security guard nga nag-rape o kung ginaligar nag-rape sa isa ka 19 anyos nga cashier ginpasakaan kaso matapos magpositibo sa laceration ang biktima. Dr. Sorongon, kumpiyansa nga makapatigayon sa 1,000 ka vaccination kada adlaw sa Bacolod. Sa balita nasyonal, mga impormasyon nga ginaligar hindi madayon ang 2022 election, gintawag sang COMELEC nga fake news. Health Secretary Duque, kay iban pa opisyal sa DOH, wala nagtambong sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Oktubre 20, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabat. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Good morning na and happy Wednesday mga ka-aksyon. Listen, liyo ko bidako-dako sa akong nga phone be kay para maathagan kita sa mga naga-konderyo. Mga ka-aksyon Dorel. Good morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon, happy Wednesday. Sige, kag dira sa aton nga naga-monitor ya sa Facebook, mga dira sa inyo sa kay Melili Oligo, kay Lito Dayap, kag kay Ana Sinoro, good morning man, dira sa La Carlota, Ma'am Luisa Luing Melos, good morning dira sa imo sa Bago City, no? Sa kay Raymar Florencio, ginatamyo niya lang ang Florencio family, kag Kimpo family sa Morales, Balete. Di na Balete sa Quezon? No, kasi may sa balete, Quezon. man diya sa way nakabalo kong diin. Hindi lang nga may miga ka mo nga Kimpo ang apelido? Kiam ko to ya. Kiampo to ya? Si Jennifer, blas ang una ko pod ko di OJ. Gani, oh. Bia Jonathan, good morning man. Ginatamyan niya lang si Ma'am Star Mayo, kag si Kumari niya Jinky de Alagdon. Ay, Kumari Star Mayo, kag Ma'am Jinky de Alagdon. Dennis Richard Tibor Roma, good morning, have a nice day to all of us. Happy Wednesday. Sakay John Vicente, ginagreet lang pamilya niya sa Himamaylan City sa Barangay Carabalan.
Family Vicente from John Vicente o Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Yes, good morning. Good morning. Sa tanan niya taga Barangay Carabalan, Mamalan City. May aga dira sa inyo. Sige, action doors, go. Kaya, good morning man kay Ma'am Ana Sinoro. Kay Jeremy Lotoza, good morning. Melchor Melos, ay sir, mayong aga sa imo Kay Atia Kim Meriman, good morning man. Che Zamora, Leonor Casiple, kay Miriam Bilyeza Binoman, good morning. Merly Katubig, kay Ninita Ramirez Tumimbang, may aga action boy, action Dorel, keep safe always. Ay, bongga sang iya nga sa babaw sang name niya kita mo da milestone follower. Ay, Ha? May upo may yan. mo naman yung Okay. Facebook so bong mga Milestone follower. follower naman. Diba? Thank you so much, kid. Kaya Mark Moises, good morning. Maulanon nga Wednesday. Greet ko lang Moises family sa Isabela kag sa La Carlota, Tuderico kag Luntao family. More power action radyo Bacolod. Kagabi tuod no, nag-ulan action boy no. So sa pagwa ko sang agad hindi ugid man guro kusog ang ulan kay do malaman niya ang ang semento. Das di pagsaga di daw nag-ulan-ulan sing aga. Gali. Kaya pagwa ko kay naduwala ya. Basta isang siniya Pag ari ka na di kay daw mga past 5 na ka magbatsaga ko nag-ulan. Kay Romel Di Gilio Parnon Silion. Good morning. Sana may magandang balita. Parte sa ano ina Romel? Depende na kung ano nga nga depende, balita ang gusto ano mo nga balita. manami. Kaya Ritzel Mercorio, good morning man. Dra sa may barangay Punta Taytay. Uy, si Tito Maui, ako kanya da action boy o milestone follower man siya. Milestone man. Bongga, so milestone follower. Kay Mase Tofago, good morning, Mase, Miss Tofago. Kay Hil Javier, good morning. Naga-monitor lang ko, stay safe and good health always. Both of you, God bless from Ruwais, Port Saudi Arabia. Oy, may na pagpamati sir kag halong-halong gid. Sige, sakay Majon Galve Di Sandario. Good morning sa imo, no? Kagay Torco Jongko, mang agaman, bawa to namigo gid way gid nakakuano, sige lang may isa kami kamigo ni common friend namo ni Torco nga nagtaliwan, I think 3 days ago, no? Dira sa nagtaliwan ti nagpauway na. Di sige lang may tama himo sina dira no. Anyway, sa kay kuan bala kay ABC President Noemi Nicor Blana, Noemi Nening Nicor sa Castellana, ang iya naglain naman ang schedule sa iyang ang celebration of life daw necrological service ni siya. Alas 10 karon nga aga dira sa munisipyo sa La Castellana, tapos pagka alas 3 amo ang mass siguro misa kag ilubong ini siya karon alas 4 sa hapon, no? Dira sa may Banwa sa La Castellana, no? Sige. Kay Juvie Monares may agaman, kay Ma'am Vanessa Mayo nga who is also watching, kag kay Dr. Matt Mayo. Kay Christine Menias Villalobos, good morning sa imo. Robert Roma, dira sa kay Maria Rivera Murayama, good morning man. Kay Marjon Rivera, kay pare ko Anthony Rivera, kag sa kay Michiko, good morning dira sa inyo, no? Sa kay Weng Morales, kay Abi, kay Nat, kay August, good morning dira sa Sampaloc, Manila. Sige, standby na kita sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, just 6 minutos sa kaligad sa tak ng alas 6. Detalya na sang mga balita lokal.
Gimpasakanas ang kaso sa kapulisan ang 31 anyos nga security guard nga ginaligar naghimulos sa 19 anyos nga cashier sa Lunes ang aga sa barangay Villamonte diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod nga Police Station 4 Commander Police Major Junre Batadlan nagwa sa resulta sa medical examination nga positibo sa laceration ang 19 anyos nga biktima. Duha pa ni Batadlan na hingagaw nga ipasaka ang kaso batok sa suspetsado antes na tapos ang yasning reglementary period. Kumpiyansa si Dr. Chris Sorongon sa Bacolod City Emergency Operations Center nga malabot sa syudad ang 1,000 sa kada adlaw ng bakunahan batok sa COVID-19 pagi sa mobile vaccination nga inisyatibo sa syudad. Sa interview sa Aksyon firing line ginpahayag ni Sorongon nga dako ang mabulig sa mobile vaccination tungod wala sa rason nga hindi pa mabakunahan ang mga individual nga nagatinir lamang sa ilatag sa kamapulian. Suno kay Sorongon, nagplastar na ang kada barangay sa listahan sa mga individual nga wala pa nabakunahan sa tuyo nga mapahapos kag mapadasig ang pag-identify. Samtang ginako ni Sorongon nga nakibot kag dalipay matapos madamo ang nagpabakuna, subong man iyan ang diskubrihan nga ang kakulang sa pagpathag kay hindi madali nga pagkadto sa mga vaccination center ang pila lamang sa naging problema sa mga wala pa na bakunahan. Yes, kaysa subong sini ang mando sa ato pinalangga ang Mayor Bing na bakunahan ng atong general population. So kung sino man ang maagyan, kung sino ang makatuan nga barangay, miskan sa kilidalan, pagpundo sa aton nga mobile vaccine, kung sinong interesado magpabakuna, pwede gid sila mabakunahan. Si Dr. Chris Sorongon. I-turnover naman sa Philippine Amusement and Gaming Corporation kung pagkor ang 500,000 pesos nga balor sa cheque sa gobyerno probinsyal para ibuli sa kampanya kontra COVID-19. Ang cheque ginhatag nanday Senior Customer Relations Officer Generally Brian Clavicillas, Acting Senior Branch Administrative Manager Daisy Del Rama, kag Senior Branch Administrative Manager Rodelo Martin de Maulao, kag ini ang turnover kay Governor Eugenio Lacson. Ini ang kandidat ng kabahin sa financial support sa PAGCOR kapag kilala sa nanging papel sa probinsya sa pag-away sa COVID-19 paagi sa pag-implementar sa nagkalain-lain ng matikang kag recovery programs para sa mga negranse. Nag-pull out ang task force disiplina sa uling adlaw sa nga satellite registration sa Yala Malls matapos ginakos ang security sang mall ang responsibilidad sa pagpalinya kag pag-organisa sa mga tao nga tuyo magparehistro. Suno kay Wilfredo Gilingo, Action Officer sang TFD, ila ginakakibot nga samtang ginaorganisa ang linya sang pumuluyo nagpalapit ang chief sang security sang mall kag ginpahayag nga may mandol sila nga sila na ang mag-organisa kag hindi na kinahanglan ng bulig sang TFD kag sang kapulisan. Duga pa rin Gilingo sa baylo sa isa lang dapat kalinya ginhimo ini 5 rason nga nagdinaguso ang tao kag wala na sang social distancing. Nakarecord naman sa 270 kabago nga kaso sa COVID-19 ng Western Visayas kahapon nga adlaw. Ang may pinakamataas diri among Yasang Negros Occidental nga may 89, Siyudad sa Bacolod 72, Capiz 39, Iloilo City 34, Probinsya sang Iloilo 23, Guimaras 7, Aklan 5 kag Antique 1. May 526 kabago recovers kag 22 ang bago nga mga nagkalamatay. Natala na mag-deploy sa kapulisan kag magpahamtang sa Police Assistance Desk kag magapadayon ng police visibility antes kag sa adlaw sang temporaryo nga pagpasira sang 13 ka mga patso sa syudad sang Bacolod. Suno kay Bacolod City Police Office Director Colonel Thomas Joseph Martir, base sa executive order nga ginpapanaog ni Mayor Bing Linerdia Oktubre 30 tugtog Nobyembre 2, temporaryo pasiradaan ang mga patso apang ginapaabot nga antes ang pagpasira, magapadulong na ang mga pumuluyo sa patso para bisitahon ang ilang mga himata rason nga mapahamtang na sila sa police visibility para i-monitor ang nagagwa sulod nga mga pumuluyo. Mga impormasyon nga ginaligar hindi malayon ang 2022 elections gintawag sang COMELEC nga fake news. Samtang Health Secretary Duque kay ibang pang opisyal sang DOH wala nagtambong sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ang
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ito po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod. Sige. Okay lang na siya, action bo. Ay, uy, lumatagda akong cellphone. May luwas na blas atong may ano ganito nang ano to yan ano ganing top fan ano pag ito ganing isa to? Ang kay Maui ako kanya, dabla kay na. Milestone follower. Milestone follower. May harap pag nga anniversary follower anniversary. Anniversary follower. Bisan follower anniversary ang nabutang. Anniversary follower diya sa ako, no? Diya follower anniversary. Ay, kainto. Tapos ang Facebook, Do hindi amo, wow. Sa imo dabi cellphone, ang tawa ko na nakabutang. Si Rebel Mercurio niyo mo. Good morning din sa imo. Ano nakabutang sa imo? Sa cellphone ko. Diya ako suli out. Hindi ko hindi ni sa karon lang kay pangita ko.
Arman Regalado, good morning man. Kay Ray Baryoga, no? Sa kay Eboy Sarabia, Edwin Miranda Sr., good morning dira sa imo. Kay Ma'am Star Mayo, aba, lapit na lang ka preparanas leya para sa Halloween ba? Kay Henida Ordonez, kag sa kay Maria Teresa Hopilania, Gina Sulgon, anniversary follower. Oo, tidrio follower anniversary. Ano na yun, man? Dito tala. Basta lang man ang follower anniversary, lang man anniversary follower. Jenny Sulgon, happy birthday ko no sa sister kay Rosita Hisulgon. Karon nga adlaw, Rosita Hisulgon, happy birthday sa imo, no? Birthday. Evelyn ni Pumuseno, kay Fernie Espanyola sa Kabankalan, sa Lukutan, Kabankalan. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Kag kay James Spring Races. Good morning, Action man. Boy, I think may wala ka nabasa sa babaw. Si Laban. Tong Sam Sales. Si Tong Sam Sales, mayong aga landa sa family. Sales, Huson, and Ayagan sa Zone 14A, Talisay City. Watching from KSA. Stay safe. Oh, thank you so much. May landa nga pamati. Kay Juvie Monares, pagidara siya kagina. Kay Turco Jungko, may kumotor sa siya. Good morning. Si Rebel Mercurio, may agaman. Yes. Si, isang may follower kasi anniversary. Last nabasa, Ma'am Elizabeth, no? Si James, Pringares. Nabasa ko na siya. Tamiyaw ko na siya. Ate, sige. Good morning. Thank you so much, mga sige. Wala ta stop karon. Follower. Why, sa kwan pa ta? Karon sa kwan, bantayan nyo karon sa Aksyon Hotline, sa aton nga SAP Pamaskwa. Sa Aksyon Hotline karon na Action Art, arada ang aton nga mga winner karon sa SAP Pamaskwa. May ara sa Facebook, may follower, may anniversary follower, may ano pag ito ganing kay Migo Tamawe, gani? Milestone follower, kadamo na sang mga konsang Facebook, Top fan plus 1. Ano po yun yung top fan plus 1? Kadamo gid. Daw by one take one ba? Buy one take one. Top fan plus 1. Okay. Sige. James, sige. Kag sa kay Virgie Coloso dira sa Bago City, good morning man. Kag kay Ma'am Romela Ilustre Arevalo, good morning. Ginabasa ko di ba ning sino naman nagapalapta sa hindi na makuan man, hindi pagdayunon ang eleksyon man. Na mo pagid na ya. No mo na ning ang iban daw mga binulagay na sang guba na ang relasyon kang mga inabyanay kang sang mga daw hindi pa lang pagdayunon ang iban nga mga mag-guhay, mayong relasyon daw makalaguba na tungod sa eleksyon Damo naging pang unfriend. Damo naging pang unfriend, damo naging pang bash, pertete. Hindi mo pa yung pagdayunon niya. Dayon niya, fake news na kuno may balita kita sinakaron mga ka-aksyon. Kabudlay ni sang budlayan ko nila sa social media subong mo tungod nga ginagamit na sa hindi amo social media mo, no? May tani ni gani ko nang ining kuan bala ining kampanyahan ay sa social media i-limit bala ikag-ikwan nila i-regulate nila bala no ma-regulate bala kay gina-abusaran na ang social media mga Facebook do gina-abusaran na Gani, kung mag-open ka subong Facebook, do kalaban negativity. Amo na tamarang kung mag-open yung Action Boy. Guys, share na ko sang live tapos after na away na Kuya Mayo ga. Kapin pa ang party sa eleksyon, no? Oo. Kay okay lang na tani Action Boy nga share ka lang diya sa imo gina-suportahan. Pero hindi ka na mag-comment pabla sa iba naman bala ha. Di ba? Amo nag-tendency kisa aga inaway. Siyempre, ang atong naga-support sa imo ginabash. Siyempre do magbagting mo nang iyang talinga. Damo pa nga daan nga post dira nga daw ka mga righteous bilang mga tao. True. Daw sin mo sila lang ang gusto. Self-righteous. Feby Alvarez, good morning dira sa imo ha. Okay.
Kuan gali ni ang ining ang top fan na plus 1 ang share pagid gali plus 1 na siya muna sa gali. Sige, standby na sa mga balita national. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34, detalye na sa mga balita nasyonal. Gintawag sa COMELEC na fake news ang naglapdang impormasyon nga ginaduso ni Commissioner Juan Aguanzon ang pagpaiway sa Mayo 2022 nga eleksyon. Sa isa ka tweet, ginklaro ni COMELEC spokesperson James Jimenez nga wala ginarekomendar ni Guanzon nga ipaiway ang eleksyon sa 2022. Ang inatumod ni Jimenez, among isa ka artikulo nga alegar may rekomendasyon ang commissioner. Ginsigundahan naman ni Guanzon ang palayag ni Jimenez nga peke ang ini nga impormasyon. Muna nagtambong si Health Secretary Francisco Duque III kay Banpanga Health Officials sa pagpadayon sa inquiry sa Senate Blue Ribbon Committee may kangtanan sa pag-usar sa DOH sa COVID-19 Fund kag pagbakal sa pila ka supplies sa 2020. Sa sulat nga naka-address kay panel chairman Senator Richard Gordon, ginpahag ni Duque nga may direktiba sa ila si Presidente Rodrigo Duterte nga mas tutukan ang COVID-19 response activities nga nasaad sa memorandum ginpagwa sa Chief Executive sa Oktubre 4. Nagpanumdo mga isang opisyal sa Department of Health nga kinahanglan masunod ang minimum public health standards sa piyak sa pagpanubo sa Alert Level 3 sa National Capital Region kag Community Quarantine Classification sa ibang lugar. Kadugan sila nagpaandam si Dr. Edsel Salvana, miyembro sa DOH Technical Advisory Group, kinahanglan nga hindi magkampante agud malikawan ang potensyal nga super spreader events. Nakabot na sa Pilipinas ang malapit 5 milyones sa 13 milyones ka doses ng COVID-19 vaccine na ginbakal paagi sa World Bank. Kasunod sa World Bank, in-deliver kahapon nga adlaw ang 4.73 milyones ka doses ang ginalauman nga maabot sa Disyembre ang nabiling nga doses. Ang ginbakal nga bakuna ang sa idalom sa COVID-19 Emergency Response Project sa Pilipinas sa tuyong mabuligan ang pungsod sa pagbato sa COVID-19. Standby na sa Aksyon Report, second portion of Aksyon Artay Hopon. Ang inyo naman din news team. Aksyon Dorel Kabat. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,